ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon si Zacarias nga amay ni Juan napunan sang Espiritu Santo nga nagtagna nga nagasiling. Dayawon ta ang Ginoo, ang Dios sang Israel. Iya ginbisitahan kag ginluwas ang iya mga tawo. Ginpadala niya ang isa kagamhanan nga manluluwas para sa aton, ang isa nga kaliwat ni David nga iya alagad. Amo ini ang iya ginsaad sang una paagi sa iya balaan nga mga propeta. Nga iya kita luwason gikan sa aton mga kaaway, kag gikan sa gahom sang tanan nga nagadumot sa aton. Nagsiling siya nga kaluuyan niya ang aton mga katigulangan, kag dumdumon niya ang iya balaan nga kasugdanan. Nagsumpa siya kay Abraham nga isa sang aton mga katigulangan, kay nagsaad nga luwason niya kita gikan sa sadtong mga kaaway, kag tugutan kita sa pagalagad sa iya nga way kahadlok, agun mangin balaan kag matarong kita sa iya presensya sa tanan nga mga adlaw sang aton kabuhi. Ikaw, anak ko, pagatawgon nga propeta sang labing mataas nga Dios. Magauna ka sa Ginoo sa pag-aman sang iya dalanon, sa pagsugid sa iya mga tawo nga luwason sila, paagi sa pagpatawad sang ilang mga sala. Kaya nga aton Dios maluluyon kag malulo. Pabutlakon niyang adlaw sang kaluwasan sa aton, kag pasilakon niya inigikan sa langit. Ang tanan nga managaestar sa madulum nga landong sang kamatayon, sa pagtuytoy sa aton mga tikang, sa dalanon sang paghidait. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo, maglingkod ang tanan. Mayroon kong makong kauturan, ano ang pamaagi sang Dios para maluwas ang tawo? Nga tanigin luwas na lang kita tag isa-isa bala nga parosang isda bala nga tawtawan niya na luwas ka na luwas nami tani no kada isa lang bala ibingwiton niya lang bala kag gusto niyo na ambot ko may mabilin sa aton may makuha siya sa aton pero kapahigugmaon gid ang Dios ang iya pamaagi para maluwas kita is by representative. Agambang kita representative, si Pope Francis representative sang Catholic Church, si Presidente Duterte representative sang Pilipinas, si Trump representative sang US, ako bilang paroko representante sang parokya, si Mayor Trenias sang Iloilo, religious man sa bangko man, ahensya man, ang head amo ang representative, si Bishop Lazo, representative sang diocese. You know what I mean. So, kung makasala ang representative, sala tanan. Kaya tinag-represent siya mo. Halimbawa, abi, nagboto siya, yes. Gindalaya ang yes ang tanan nga tao. Ay, kung sala ang yes siya, hindi sala aton tanan, kay siya representative. Kung magsiling siya no, dalaya aton tanan. That's why si Adan, representante sang mankind. So, hindi ito siya individual. Kaya kung tanawon mo to yung individual, tinga siya may tala to, na ako ya pinahan sang salayaman, kay representante sang humanity. Ang father may sala, represent sang pamilya mo. May kaso, abi karon kag inakusar, o nagsala iya nga ano, eh, di representante siya, why? Nadula propiedad sang kabataan. Pero kanami man sang Dios, luwason niya ang tawo paagi man sa representative nga si Kristo. You see? So, nakasala ang tawo paagi sa representative nga si Adan, disobedient. Pero luwason man sang tawo paagi sa representative sang tawo. Tika'y Joshua, paano siya mangi-represent sang tawo? Kay Joshua, mahimo siya nga tao. Kasi paghimo siya sang tao, makarepresent siya sa kinahanglanon sang tao. That's why, kung si Kristo ang aton ulo,
sang komunidad, kag representative, kag maangot ka sa sinangulo paagi sa bunyag kag pagtuo, dalon niya ka, kilalahon niya ka, nga katapo ya. That's why kita katapo sang lawas ni Kristo. Kagtungod siya ang nag-yes sa Diyos nga amay. Hindi siya no, hindi siya disobedient. Obedient siya sa Diyos nga amay. Nadala kita tanan. Paagi sa isa katawo nga si Adan, nagkasala kita. Pero paagi sa isa katawo nga si Jesucristo, perfect man kay Diyos siya, maluwas kita. That's why isa kaadlaw, of course, nagplano ang Diyos. Padala ko na ang representative sang humanity, pero maibusong siya sang isa kaulay nga babae nga si Maria. Agon nga ang tanan nga makakilala kag magtuo sa iya, maluwas sa gahum sang sala kag sang kamatayon. Amoy na ang aton pagtanaw. So hindi niya bingwit-bingwit nga, oh, Father Joenick, si Peter to nakuha naman. Si Herminia, arada. Arada si Danny man, si Gory, o si Noemi. Oh, bingwit to niya, hindi. Representative. Tik hapus eh. Hapus. Bendisyonan mong isa ka nasyon, paagi sa representative. Hapos, that's why, gingkuha sang Dios una ang mga Hudiyo. Sa kadamo sa mga rasa, niya Hudiyo represent sang humanity. That's why, ang Jewish people representante sang humanity. Halin sa Jewish people, may isa ka pamilya dira na diri ko bearer of promise sa Hudiyo nga ni Abraham, imulin niya ha. Okay, Isaac, Jacob, hasta sa Juda, hasta kay Jesu Cristo, si Maria, kag si Jose, amon nagtatap sang representante sang humanity, si Jesus. Kag pag-abot ni Jesus, siyang representative. Niya, kung pinahan mo siya, si Noemi, niya ako na lang pinahi. Niyang utang ni Noemi, utang kuman. Na, you see? So, tungod ako ang representante sining mga makasasala nga tawo, ang sala nila akuon ko. Kaya ang sala may pena, ang tanan nga pena nila ako maako. Batunon ko na. Kag siyang representante. Ang requirements lang sa aton, pagtuo sa iya, kag pag-upod sa iya. Karon, ano ang matabo? Masiling ka. Hindi ko na siya representante. Wala ko siya gatuo sa iya. O, sige, sino yung mo representante? Si Confucius. Si Plato, yung mo representante. Sino yung mo representante? Si Aristotle. Sino? Si Maring sa pihakbalay mo. Paano ka makasalbar sina? O, sino representante mo sa tubangan sang sala? O sa nasyon naton si Presidente Duterte o sino da? Pero sa tubangan sang sala, sino mo representante? Sino makapag ano sina, makapagbato da sa tubangan sang panulay? O kay way kagapati kay Jesus. Gapati kay imo ya sa kwarta mo. Gapati kay imo sa poder mo lang nga abi mo masalbar kang patawad sa sala mo. Baklon mo lang alagyan mo. O sino? Ting kapuluton. That's why tuo kay Kristo. Batuna siya, so to say, nga imo man luluwas, imo representante. Siling ya, those who believe in me, even if they die, shall live. Kaya angot kita sa iya. O, te, pabakod. Bunyag, ginbunyagan ng bata, sa ngalan sa Maestro Espiritu Santo, ginupod siya kay Kristo. Komunyon, o komunyon, gabaton ka, lawas ni Kristo, amen. O, nabaton mo siya. Sa pagtuo, ginabaton mo. Iya commandments, iya pulong, ginabaton mo. Representative mo siya. Paano makilala ng representative? Paano mo siya, paano ka makaklaim na representative mo siya kung wala mo siya ginakilala? Wala mo ganito na simba. Gina-reject mo siya. Ah, hindi na amon leader, hindi na amon Diyos, hindi na amon mano. O, di paano ka masalbar? That's why kinahanglan pakigangot sa kay Kristo. So, nahimo na sang Diyos ang iya, Diyos nga amay ang iya ubra na padalanan niya si Kristo first coming ti ato na bahala kamo dira ako na nuhimuon niyo pero namian ko tani magpatigi kita kay Kristo kay amo nang amon ubra kinanglan maangot kamo kay Kristo pero you have the freedom bahala na kamo kung sinong inyo patihan
Pero ginaproclaim sang simbahan, Jesus is our Messiah and our Lord. Amen. O Dios nga mo namay, imog inpadala, imog bugto nga anak sa kalibutan, agud magtiglawas sa amon. Kaangay siya sa amon, luwas lamang sa sala. Ginakilala namon siya nga ulo sang amon komunidad, kag nagarepresentar sang amon pangamuyo sa imo atubangan. Pamati ang amon pangamuyo, hindi tungod sang amon ikasarang, kundi tungod sang representante namon, ngamon Ginoong Hesukristo. Ikaw nagakabuhi ka, naghari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.